Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyo. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, Araluna 26. Ang oras ginadulong sa inyo sang This study check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ang inyong oras sa ginagulong sa inyo Scalward Sound Safeguard. Wash hands, stay safe, safeguard. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This portion is brought to you by Eagle 3 Plus. Protect your number one with new Eagle 3 Plus. Powder milk for years and up.
Mayong hapon naman, sa inyo mga palang mga tagpalamati. Ang inyong subos nga lagad si Tita Wilma, updanay naman Tita Tugtug sa Knalas Stress, sa Miyerkules nga edisyon, Sciences of My Life. Agosto 12, 2020. Maulanon, nga kahaponanon para sa atong tanan. Bayo lang ng mga nakapanyaga kay si maka-relax na sa ila sininahamtangan. Pero ang iban dira ba nga nagapakadto pa karipa, paninguha na sila pala niya gahon kasi nga gawwa pa sa likod basta okay lang ina na sa kusog sa malabutan sa ngayon pagpangalagad sa sininga hapon sa programa This is My Life panahambal na naton ara gihapon kita padayon kita sa aton siniaway against COVID-19 pandemic ang kana nagaugtas pero kita gaugtas man pero padayon gihapon kita. Kasi hindi lang kita makafocus sa sina nga bagay. Hindi aton man pag sinalayo sa sulod sa aton panginalay, sa aton pagpangabuhi. Go lang gihapon kag ang mga restrictions sa mga especially mga house hindi na pahimo sa aton himuon gid naton ha. I-remind gid naton sa miyembro sa aton panginalay nga nagagwa ang paghalo. Ano ba ni? Ang face mask. Ang social distancing, ang hand washing, frequent hand washing. Kasi kung nagagwa ka, why man daya tubig tawi, permi, di ba? Alcohol. Kung pwede, kung wala ka man nabitbit na nga bag o whatever, kung may bulsa na imo pantalon o kung shorts o kung imo man jacket, butang ka gid dira alcohol. Mas mani pagid kung may face shield ikaw, especially kung nagasakay ikaw sa mga dipasahero nga salagyan. Ha? Tiya mo na siling naton, prikurahon naton inang kaya i-implementa na yung paggamit ng face shield sa Agosto 15. Sa Agosto 15, biniti tayo mo? Biyernes, Sabado, sorry. Na? Sa Sabado, Sabado, Domingo, ano ito, buong dos. O, tawe, sakto na. Pero, remind ka na lang na daan. Subong i-adjust ka na. Kung pwede palang mamat-amat na itong sa itong tawin pag-abot sang adlaw sa pag-implementar, preparado na kita. Kinahanglan din mga anak. Kag ang curfew, magluwas sa mga violators na itong sa mga health protocols, ang curfew, ginumpisahay na, ginapatuman na, bawat kasakit man pamatian niya, sobra 200 iya ang nagkaradak pan sa curfew. Di ka pa temprano pag-ibala tawi mo, no? Amak mo alas 8, aman nga mo alas 7, pala mga tao sa palibot mo, obserbahan mo, doon nagasala-sala na daw, na. Ating pa kung nagahingagaw ka sa ibo pala niya po noon, si amat-amaton na naton adjust. Saan masiling kita nga tugtob, Agosto 22 lang ang curfew. Kung pwede pala nga maanad naton ina, no? Kag mahimo naton nga kagawian na ang pala titaw hinuma, kinahanglan gid kay ti kung lantawin naton dako man ang mabulig para sa itong safety, di ba la? Yes, so sige na at himuon naton ina tanan. Kag again, kita man nag-upod sa pagpasalamat sa aton mga lokal nga mga officials ng gobyerno sa pagpasalamat man sa mga frontliners. No, kung wala ini sila, ano na lang kita. Aton mga frontliners, mga backliners, ang aton mga health workers, magluwas na ini sila nagasakripisyo pag nagaan-post man, maka-experience pa sila sa discrimination. Nakita natin sa mga balita sa telebisyon, balita natin sa radyo, na mabatian natin, masakit para sa ila. Nga nagasakripisyo sa ila kaugilingon, especially ila pamilya nga pahilayo nga hindi nila makaupo din law-adlaw. Pagkatapos, maka-experience pabala sa diskriminasyon. Ang isa to ka nurse, so bala to sa may Bulacan, sinsa na to, istorya lang ni kay Tita Wilma, pero tuod ni. Si nag-positive siya, si wala man niya gintago. Si sa iya na obrahan, siyempre nag-board siya, ginsugi niya sa iya landlady. Pag sugi niya sa iya landlady, din pahalin siya, tiway siya kantuan. Kasakit niya makita mo nga sa dalan, nagkantuman siya pangayo, bullying. Dahil sa ulo na dumduman niya yung iniga nga sa Philippine National Red Cross, amutong nag-contact man kag mabuligan siya. Kasi ginihatagan man to action sa LGU sa amo yang lugar.
kagyan hatagan atensyon din tandog man to ang intalupangod sang iya sinilang lady. Sina bala aton gani sa mga nagliligad pa kapag lockdown pa pa na, no? Nga na si tamang sa aton mismo lugar, may ara man kita nga mahibaluan nga nag-positive, hindi man naton sila pagpabatsyaga. Sang oo, natural, normal na sa aton nga mahadlok kita, di ba? Nahadlok kita para sa atong kaugalingon kag sa atong pamilya, pero dapat ipabatsag naton sa ila ang aton pagsuporta. Pagsuporta nga halungan man naton sila, kag i-inspired man naton sila. Na hindi na sila nga mag-amo na, dapat magkahadlukan. Hindi na madula sa atong tao lang kita mo nga magbatsag sa kahadlok. Pero, on the other side, sa kaayuhan lang, buligan naton sila. Ang aton pagpabatsyag sa atong suporta sa ila, yes, ang pag-inspired man sa ila, dako na inang abulig. Tandaan ka na, kay kasakit kung i-diskriminar ikaw. Ilabi na ko nag-experience ika sang ito na virus nga ina kung napakisan ka bala, no? Pero, above all, ang aton paghapon pagpangamuyo, hindi din naton ina pagkalikatan. Ha? Kasi hindi ginaton matago pag malikod ang pagtaas sang kaso ng COVID-19 diri sa atong sa Dakbanuwas ng Bacolod probinsya sa Negros Occidental sa Pilakabahin sa Western Visayas. Doon na pa imbisanay lang na gani mo, no? Kaya kinahanglan na ito na maghilag. Kinahanglan na ito mag-aksyon. Himuon na ito. Umpisa na ito sa atong liwat kaugalingon para sa atong pamilya at siyempre sa atong man palubot. Madugang pag ining ulan-ulan nga ini ho, bawo. Pero dali lang malatawi sa ulan-ulan nga ini ang maitag na ito nga update sa ito sila mga palanggan nga mga tagpalamati. Especially diri sa Western Visayas ng Peter Wilma, ano? Ang ICCC o kung ini Intertropical Convergence Zone, amo ini nag-apekto karon nga adlaw bugos dito nga Visayas kag sabahin sa Mindanao. Ang weather forecast ng pag-asa tungod sining ICCZ, Bicol Region, Visayas, Mindanao, Mindoro, Marinduque, kag Romblon, ang atong kalangitan magal-umon, may lapta-lapta ng mga pag-ulan. Kung sa isa, hinali lang nga bumundak siya. Doon mo kaya naman na, pagulugan tungkol sa magal-umon yung kalangitan, dito naman batsyagan kag na experience sa Metro Manila kag sa nabilin pagignabahin sa Luzon nga may isolated man nga mga pag-ulan tungod sa localized thunderstorm. Pero ang bagyo naman nga gina-monitor sa aton weather bureau sa guwasang pungsod, katapusan to siya nga nasiklatan sa bahin sa northeast sa between northern Luzon. Areso sa 1,740 kilometers. Hambal sa pag-asa, posibilidad ini nga magasulod sa pungsod, pero kung magsulod siya, isa na siya ka low pressure area or kung LPA gid lamang. So si Haring Adlaw, kay inalas po 42 nagpakita, nagpabatsag man sa iya sa init sa aton kag sa paang, kag natalaan sa mga magatulod karon alas 8:20 iya sa Kasipili. Okay, balik kita. Ano nang face shield ganito ang face shield sa aton nga pag inchinde. Bilog ta nga na wong, face ta mo ang iya sinitabunan, kay face shield. So protection na siya nga aton sininawong. Anong ara na naton ang aton mouth, ang aton eyes, ang aton nose, men, tanda naton nina, mouth, eyes, and nose. Kasi amo inang mga dong makabigla ang entry point sa virus na magsulod sa itong lawas, na sila dako gid ang dira sila maagi. So ang face shield sa nasilingan naton nga igapatuman nagdidiya sa nga Department of Transportation or 13 required gina nila yan sa public transportation tungod sining pandemic. Si hambal sa Department of Health, ang presyo dapat hindi magtaas sa 50 pesos. Hindi naman sobra sa 50 pesos ang presyo. Amo na iya ang hambal sa Department of Health. Sino naghambal na ang Undersecretary niya si Maria Rosario Belhere?
hambal niya, sila nga nakaka sila sa isa ka suwasyon nga retail price, so kung yun yung suggested retail price kung SRP para sa face shield, nga nakadepende kay Secretary Francisco Duque III na approval na before na nila nga i-transmit sa DTI o Department of Trade and Industry. Kagsiling niya, hindi man nila ma-divulge mo kung ano gid ko lagid ang dapat nga SRP. Siling niya, hindi lang kamo dapat magkabalaka. Kaya siling niya, we made sure na hindi niya magtaka ang presyo. Tungod, base man sa material nga iya din na pambutyag, mabakal san aton sini mga pumuluyo sa kasarangan nga presyo nga hindi mabudlayan. Tinila, ang suggestion nila is hindi magsobra sa 50 pesos. Tawan niyo bala subo ang presyo sa mga face shield. Sa mga nagabalaligya dira. Basi balakon, makapagwa naman sila sa finalidad sa mga magalapas sina. Gani sa mga nagabaligya, hindi man magpasobra-sobra. Manuoy man kamo sa amon. Pero neton kung pila ang i-approve or kung suggested retail price sang DTI base man sa igaduso sang Department of Health. Wow, ara pagitawa ni sa pagyag di gid bala o may pinakauna nga world reusable self-sanitizing na face mask. Wow, si kamalo kita, no? Pandemic, damo nang kinasang face mask, shield, gloves, ibang pa mga protective outfits. Ang senaryo, ang leading wellness group kag manufacturers ng hygiene products ng NENA, amoy ng Middle East, North Africa, nga RPG, Distribution Services Incorporated, manghatag sila sa Fine Guard mask dito sa Pilipinas. Ang Fine Guard face mask nga inahalin sa Living Guard Technologies and Swiss, may may self-disinfecting properties ay kanami, no? Kag makabi nga mo yung pinakauna nga reusable mask nga ba brand iya sa kalibutan. Magluwas nga eco-friendly, clinically proven man ini na makapatay sa mga virus pareho sa coronavirus sa germs mga kagaw. So approved man ina sa nagkalaingan nga punsod pareho sa Singapore, Australia kag Saudi Arabia. Wow, saan na di maabot sa atong tawi. Wala tonta man na. Pero kaya namin dito pamatian bala nga may vaccine na, may COVID vaccine na ang Russia. Pero ang World Health Organization gusto na nila i-review ang safety data ng COVID vaccine sa Russia. Ano itong panawag nila tawe? Ang COVID-19 ngayon mo sa Russia, ang tawag nila na Sputnik V or Sputnik 5, no? Sputnik V or Sputnik 5. I don't know ang pag-pronounce na nila sa V or pa ba si ang V bala, di ba? Okay. Himo ina sa Gamaleya Research Institute. Ang hambal ni Tariq Jasadovsik nga health agency spokesman sa United Nations, may close contact sila sa Russian health authorities. Ila man din talakay ang ongoing nga ila sinigi na propose nga vaccine with respect sa niya sa linya sa pre-qualification sa vaccine sa World Health Organization. Sa linya ganyan, pagkakapunsod, may national regulatory agencies mo nga nag-approve sa paggamit ng vaccine o kung mga bulong nga nagasulod sa ila territory. Pero ti mga medical experts sa US nag-random, no? May pahandam na sila sa COVID-19 vaccines in Russia. Wala tayo, lain man ng mga reaction. Pero si President Rodrigo Duterte, ganyan kambal, di ba? Kung magsulod ko na dito sa Pilipinas, kasi libre nga yata, siya dyan una na magpa-inject sa mga bakuna. So wait and see lang kita dira, Tito Vilma. Okay, 1:55 Action Radio Philippine Standard Time. Siyempre, bantayan mo na itong sulat karon nga hapon nga pagabasahon. So sini nga hapon. Ang aton man nga ma-share nga tips sa inyo kung ano na naman, Tito We, iba. So bali na siplatan ko mo na kaya ang aton sa ka-horoscope. Pero lingawon anay ka mo ni Tito Wilma sa isa ka matakom. Nalalan sinon.
rain para sa inyo. Huwag ka ng tupa, ulan sa ina. Kabulan kay kanta-kanta sila magatawi isang rain from Johnny Cruz. Pero anyway, sa ito na nila mga kauturan nga nagkakinanglan sa mga praska sa mga matahong nga bulak. Sa kuna naman nga inyo pagkinahanglan, so yung magabalik pa pagkatapusan mga ini. A public service announcement. Okay, no? Madam Yohanes, si Tito Wilma sa ito sa ni mga palagkagamagandang palamating nga po sa ito sa FB Live. Ano nga po sa ito. Hello, Toto Philip Canalon sa guy. Good afternoon. Kamusta ka dira? Halong man ka mo? Yes, kay Inday Ellie May Salazar. Good afternoon. Kay Dennis Richard Tibor Roma. Maayong hapon, Tita Wilma. Monitor lang ko di sa San Enrique. Agwit ko lang si Ray John Tan Villalon sa Barangay Purisima, Manapla. Kag sa Energy Fans Club, salamat niyo. Gapamati ko, ikaw ang presidente sina. Okay, para kay Action Dorel, of course. Dennis Richard Tibor Roma, okay. Maria Luz Grijaldo Macunat, good afternoon. Salamat pa sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Sa batchmate yung kay Hinidinuk Hades, sir, good afternoon. Kay Miss Margie Haniva and family, dira sa may sawmill sa may Barangay Bata, salamat man, ha? Kag Tita Wilma, hello, mayong hapon lang. Kubikakon balae, happy birthday, Doris Rodora Mirasol Benedicto. Thank you and God bless. Okay, happy birthday sa iya. No, naman nagapod sa ito si Andrew Juanites, sa imo man nga palagkang asawa kag anak, mayong hapon lang na sa inyo. Good afternoon ko nito Kay Kenneth Valencia, good noon, Tito Wilma, pagapita, okay. Kay Cecil, so kamusta? Cecil Olaira Pantunial, nag-upod sa ito sa FB Live. Kamusta ang pamilya mo dira? Kamusta man ka mo dira sa may inayawan or kawayan, no? Dira? Mayong hapon well kay sa tanan nga batch, yes, sa batchmate 78, good afternoon, keep safe. Okay. Kag, yes, Miss Giselle Franco, good afternoon to pagkapita upod kay Erwin Gonzalez. Salamat man mayong hapon sa inyo. Tita Wilma, keep safe, Action Radio, God bless. Ariel Luxin Talabine, yes, good afternoon. Erwin Gonzalez, salamat man. Kag Rima Hicano Halasgo, good PM Tito Monitor lang gid kami di adlaw-adlaw sa imo. Hatamyaw ko lang dayon family Halasgo. Icano, Salvatierre family, Rubles family, Tapayan family, Loreño family, Pagsubiran family, kay Cabalfin family. Enough lang na anay, kabalikan lang ina-car ni Tito Wilma, ha? Iba na ito nga wala mag-greet, relax lang, dugay-dugay man, ha? Okay.
Standard Time. Alas 2:05. Yes, padayon mo sa Sa Vilma, pero syempre, ngayon man ay Dr. Alfred Fleur ng Lucinci. Inanglanin din nato ni na adlaw-adlaw. Isang ini ka produkto sa sininya hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubot, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay. Ang ito naman na basahon sa sininga hapon nga sulat, Tita We, ani sa iya cellphone, right? Yan na paagi nila sa action sa niya Facebook account. Amo na hapos naman lang, pangitaan nyo lang ang personal nga Facebook account ni Tita Wilma, pwede ninyo dira mag-send ang inyong mga istorya man sa kabuhi. Yan. Inyong problema nga ginaan kung gusto ninyo pangayuan sa aton man personal advice, aton man opinion, pwedeng get. Ihinago nyo lang ang inyong sining mga ngalan. Ha? Okay. Ang letter sender naton taga Talisay City ni siya. Kagtod-tuod, yung niya nga ngalan, kaya sa subong, siling niya ginahanduraw yung gito no, ang istorya sang iya sini love life. Okay, ang aton letter sender karon nga hapon nagapatawag siya sa kay nagapatawag sa kay tuod yung gani nga ngalan tawi kay May. Na, si May. Kagang iya sulat na gasiling, Dear Tita Wilma, kumusta lang sa imo, tita? Kag maayong adlaw sa tanan nga nagapamati sa programa This is My Life. Kag sa mga viewers sa FB Live. Thank you, Ted. Tita Wilma, gusto ko i-share sa programa ang akong love life. Ako gali si May, sang Talisay City. 62 years old na. Kag may 3 ka apo. Sa amon 3 man ka kabataan. Pero, 2 pa lang ang may pangabuhi. Ang akong istorya, parte ini sa akong husband subong, nga kung akong madumduman, daw hindi man ako makapati nga siya ang maging partner in life ko.
dekada 80, mga dekada, gita ba sa edad ka gita? Palo kay gid. Dekada 80, sang madumduman ko, upod kami sang akon mama sa airport, sa may nagpalapit sa akon nga lalaki. Kag nagpakilala nga si Julio. Daw hindi niya pagbuyan ang akon kamot sang tion nga ato. Kag wala gid pamisok ang iya mga mata nga nagatulok sa akon. Nagpakilala man ako sa iya. Sugod sa to, hindi na siya madula sa akon paminsaron. Kag imagination. Ilabi na ang iya manami nga mga mata kag nipon. Grabe. Wala na ako nagapaabot pa nga magkita ay pa kami. Pero siya permi ang topic namon sa best friend ko nga si Grace. Kag ginakadlawan lang niya ako. Naga-imagine lang kuno ako sa wala. Kung madamgukan ko pa siya. Nga kung makabugtaw gani ako, nagakisig-kisig ang akong duha ka tiil. Nga tani, wala lang ako makabugtaw. Subong, ano man ito ba? Ayaw mo nagali. Subong gid, nagapati ako, Tita Wilma. Nga kung destined gid kamo nga duha gali, matabuay gid man liwat ang inyo bana. Ina ang natabo. Abi mo kung diin kami liwat nagkita ay, sa kasal sa akong best friend na si Grace. Nakita ko siya nga nagkanta sa reception. Kag ako gali, ginahimutaran man niya kung ako gid kuno si May nga iya nakilala sa airport nga hindi madula sa iya pinsan. Nag-istoryahan ay kami. Kag dito ko tananabalaan na wala man gali niya ginkalimtan ako. Kag naghambal kuno siya sa iya kaugalingon. Na pangitaon niya gid ko kag pangasawon ay abaw ako. Wala lang mapakti, Tita Wilma. Sa ikalima na pagkadto niya sa amon balay, diri sa Talisay, si Mama kag Papa gid ang iya ginistorya nga naghambal siya pangasawon ya kuno ako. May obra man ako sang tiyempo nga ato, kag siya maayo man ang negosyo. Wala na nagkontra pa si Papa kag Mama ko. Subong, wala na ang akong mga ginikanan. Malipayon kami ni Julio sa amon pag-asawahan. Kag permi gid niya ginakanta sa akon ang iya paborito nga kanta. Tita Wilma, patukaron mo gid. Salamat gid sa pagbasa. Nay, happy ending gid na. Okay, anyway, siguro matugda lang gid ni Tita We sa imon. Sakto ka sa ginahambal mo, Inday May. Bisan ano pa nga mga pagsilaw nga mag-abot sa kabuhi mo, ni sino man sa aton, kung mag-abot ang gugma, bisan makaisa lang kamo magkitaay, kag kung kamo ang gintag na, mangita ginaiya alagyan nga magtabuay liwat ang inyo ba na sa isa kag isa. Ano pa nadumduman ko na lang si Lola ko kay. Amo na sila, di ba? Do pareho na sa palanggiran, bala nila nga, bisan ano, sakto na, nakalabas ang profesyon, balik kasi, ay, lain naman na Tita Wilma, nga kung kamo ang gintag na, sang kapalaran, nga magadayon na sa pagpangabuhi sa ulihi, kamo ginaiya. Yan. Bisan sino pa na kuno ya makontra, bisan sino pa na iyang mapabulag sa inyo nga duha, kung para gid kamo ya sa isa kag isa, wala na ya sa makapugong mo. Go, gina kuno ya mo nan. So, ara, no? Nangin malipayon kamo sa inyo pagpangabuhi nga duha ni Julio. Ginhatagan kamo sa blessings sa mahal nga Dios. 3 ka kabataan, may 3 pa ka apo, na. At anyway, niya siniagot wala pa pangabuhi na soltero pa. So, congratulations
Siling nila wala forever. Hopefully, wala forever at the age of sila ka na to ganyan, 62. So, sa karon nga panahon, si magsiling sila wala forever. Pero sa mga 50 up or 60 up, di ba? Or late 50s nga nagapangabuhi na. Nagapahati ni sila nga may forever. Kaya mo, na, di ba? Okay, sa mga maliphayon sa ila love life. Ang mga nangin madinalagon sa ila love life. Kag nangin maliphayon upod sa ila tag sa kapamilya. Congratulations. Kag nakadepende man ang dalagan sa inyo pagpangabuhi, sa inyo pagdumala bilang mag-asawa, di ba? Kag ilabi na gid kung ang pag-asawahay, ang pagpasad sa isa ka pamilya, sa sulod sa isa ka puluyan, may paghampanay, may paghigugmaanay, may pagpaubo. Di ba? Nag-isa sa pagdesisyon kung anong problema nga magatuhaw sa pagpangabuhi. Upod man ang mahal nga Diyos. Di ba? Ara na iya, basta upod mo gid ang mahal nga Diyos, adlaw-adlaw nga tanan, hindi gid ka mo pagpabayaan. Ang pagtilaw sa atong kabuhi, wala nagauntat. Pero bisan anuman kabugat sa mga unos nga nagabot sa atong kabuhi, hindi gid kita magbuhi sa paghakos sa mahal nga Diyos. Kay siya ang maalam kung paano niya kita tanan buligan. Pwede na nga sa isa lang niya kapitik, sa isa lang natin kapag pamisok, kung gustuhon sa Ginoo, matimo niya ina para sa atin. Labi na yung coronavirus, no? Kung mag-isa lang tatanan, kag hingpitan na lang atong pagdangup sa iya, kag papangamuyo sa iya, kag magpangayo sa kapatawaran, kag magpangayo sa iya kaluoy para sa atin tanan, patigid ko ya, wala iya sa imposible kung ang Diyos na ang pagbuot. Anyway, sa atong letter sender karon nga hapon kay May, Arigyan, ang imong ginapangabay nga ambahanon, Somewhere Down the Road by Nina. Din pangabay, kag sa imo
man istorya sa kabuhi, yung share diri sa among sa This Is My Life, may damo din na sinamay. Ha? Sa aton man iban nga mga kauturan nga nagaupod sa FB Live, sa mga nagapamati sa ilang mga chances sa radio, yes, pwede nyo man ma-share inyong mga inagihan sa kabuhi. Inyong love life man. Nga nakatag sa inyo inspirasyon. Mga itabo sa inyo kabuhi nga nakatag man sa inyo sa leksyon, pwede na magamit ng ibang tubig natin ng mga palangga, ng mga tagpalamati, bilang palahinandigan Manila sa adlaw-adlaw nila nga pagpangabuhi. Problema, niluyag ninyo pangayuan sa personal advice ni Tita Wilma, go, go, go lang. Pwede man ninyo masulat kag madulong dali sa estasyon sa ating radio. Okay? If not, pwede nyo hindi nyo madulong, pwede nyo man mahulog via post office. Medyo may kabuglayan subong tungod sa gina-experience nato nga pandemic. Ang pinaka mga post subong syempre, social media. Basta may Facebook account ka lang, search mo lang dira. Ang personal account ni Tito Wilma Antofina Sugaton. May send message dira, click mo lang, then type mo yung story, send mo lang kay Tito Wilma na ako lang na makabasa. Gani, relax lang. Okay, Tito Wilma. Labay nga tawin. Sa mga kauturan gali naton nga nagaproblema sa ila arthritis kag rayuma, mga barikos, amo ni subong ang panahon nga ba perti. Okay, yes. So, sige to. Oo. Okay. Manamyaw si Tita Wilma sa inyo dara nga gawpod sa Facebook Live. Remar Hikano Halyazgo. Tawe ha monitor lang kami diri. Yes. Kag sa nahambal man ni Tita Wilma Araman si Julie Militado Patrimonio. Good afternoon, Tita We. Pa-shout out friends and family ko sa Sitio Langka. Hagto Mabinay, sakto na, Negros Oriental, especially kay Loma Villa Bascag Celia Ismelia. Thank you po. Okay, welcome. Kag good afternoon man. Kay Benito Robles. Tuto Benito Robles mo na good afternoon. Pag mamamawilma, God bless and keep safe. Okay. Pakaisa ni sang akon na banda. Tuto Benito Robles, Bona, good afternoon sa inyo dara. Kamusta lang? Halong man kamo dara. Kami nagahalong man. Kay Inday Chin also, sir, good afternoon to the web monitor always. Monitoring always, yes. Alex Fuentes, good afternoon sa imo Action Wilma. Kag happy Wednesday sa imo ta. Keep safe. Okay, salamat gid ha. Kag si Mercy Aguado, mayong hapon dito ma. Gapamati ako diri sa Imos Cavite. 7 months na ko diri. Ay naabtan lockdown. As to subong wala pa ko kapuli ti dawe. Wala masakyan nga barko, yes dear. Manamyaw na lang ko kay Nanay Perta. Nanay Perta. Check Nanay Perta nga
kulit nagapamati gid na siya. Baw nagapaurok-urok gid na sila nga duha sang manghud ko. Maayo lang nga pagpamati. God bless you, Tita Halong. Alhalong gid, I love you. Wow, ikaw Halong manda ha. Kag hindi pa man subok kay daw hold ang pagtransport sa mga LSI mo pabalik diri sa Bacolod tungod sang Bacolod kag probinsya tungod sang tuman kadamo nga mga ano ba na tama kadamo sang mga nagsaka ang pagsaka sang mga naapektuhan sang COVID-19. Ito sini mga motorista labi na ang aton sini mga OTTG group. Operation Tulog Task Group, Ederica Ford, St. Christine Taxi, salamat gid halong man sa pagbiyahe, proteksyonan gid ang kaugalingon, kag proteksyonan man ang inyong pasahero, ha? Wow, Carmencita, ang akon sa ni BFF, Blessed Wednesday afternoon sa imo, my friend Welms. Listening to you, keep safe and God bless. Likewise, dear, kamusta na ikaw, miss you too, na? Kay Vincent Chavez, sa imo, salamat man kay sa mga kaupdanan mo dira. Salamat din sa pag-upod kay Tita Wilma Nining Malu. Ara ka man dira. Salamat man sa imo kay Nining Malu, kay Tuto Larry. For sure, sa siningat tiniun niya, mga busy na sila mga tao. Okay, Tita We, no? Kay Giselle Herioloxin Talaman. Okay, salamat kid. Kag Ramilin Lanada, kay Alexandra Iserock. Alexandra Iserock Bacolod. Thank you, thank you. Ara man siya upod kay Tito Wilma karon niya nga hapon. Kay Bella Iscamelia, Halea Rajus, unique na yan. Jonaville Gundao. Kay Rodilyn Esteban, salamat man, Chay. Herbel Luxin, salamat man. Kag, yes, Tita We, ara man si Annalisa Tangostilo, kag si Colleen Garaygay, Mayumi Guda, Mayumi or Mayuni? Yeah, Mayumi Guda. Kag si Diosdado Fortuga. Okay. Karon naman ang iban, pwede ayo lang si Tita Wilma. Relax lang ka mo dira. Balikan ta lang ka mo karon kay ubuson. Try tagin nga ubuson ang aton sini mga nagapatamyaw dira. Standard time. Yes, pa dahil mga Standard Plus Gold, hindi nyo gini na pagkalipatan, ha? Sa mga gusto yan nga maging healthy, gusto nila wala sila problema, gusto nila manikawanan kung ano man nga balatian na magatapik sa ila, ari ang nagakadapat para sa imo. Epektibo nga food supplement. Zenton Plus Gold, ina mas paraging pabastog. That's why nga, ina siya mas maging epektibo, solusyon gid sa imo ginapanita. Ang Zenton Plus Gold, extracted ini siya halin sa amarguso, yes, malunggay, angkos, kag spirulina. Mabasal mo ina sa imo man mga suking power. Halinin na kay Annalisa Tangostilo. Good afternoon, Tita Wilma. Pa-shout out lang sa pamilya ko sa Kabangkalan. Thank you, Jane Blythe or Jane Bliss. Ano correct pronunciation sa imo family name. Anyway, thank you so much. Sa siningabahin, ang ito naman ma-share sa inyo sa sininga hapon.
Diriya kinanglan, nami-nami ang pag-ano mo ditawi. Kung ano lang nga makita ni ditawi nga upan, ano man ginapanakot naton sa aton ginaluto, kaya gusto ko man mahibaluan na kung ano mahatag yan sa aton para sa isayong lawas naton. Bala makapaayo, o kung makakain sa aton. Oy, mangkod lang si Tita Wilma. Nakaon man ka mo iba, na iba. Ang iba is, yes, sa English, di ba? Kamya sa Tagalog sa aton, iba. O ara ay, makabuligid man siya. Na? Si ara iban nga daw indigin, man mahilig, kasi maaslong na siya. Pero mangkod si Tita Wilma, sa inyo, ano pag-consider nyo sa iba, uta na siya, o prutas, pwede. Kung ako yung pamangkuton, pwede siya nga. Makabig nga utan, kaya ginalakot natin sa atong ginaluto, pwede man nga prutas, kasi saw-saw sa asin kag kaunon, tulo naman laway ko. Nan, amo na siya ang tanong nga nagapamunga, puno, hindi magitama, hindi ka dako nga tanong, hindi tama kataas, diba? Pero ginatawag siya nga iba, sa Tagalog kamya, may ara man gatawag nga kalamaya, sa mga katutubo, di ba na? Ang scientific name sa kinet, o iba, Averrhoa blinde. Amo na siyang puno nga nagapamuhi sa mga lugar nga tropical iya ang climate. Yeah? Ang mga bunga, yun na, gagmay, kung sila, tanawon mo lang ang iya siningalawa, ang yagidya trunk bala, halin sa puno, tunga-tunga lang tawi Mayara mga tunga-tunga sa puno, tunga-tunga. Bakit puno na sa mga sanga, sang bunga na, di ba? Kung may ara nga dalagko, nasa masami kong dalagko, ang bunga sang iba, mga 2 to 3 inches ang kalabaon. Ang color niya is green, sa maaslong, ang sabor, basta may feeling aslong, ang atang laway, gitulog, gidayon, di ba? Kag, ang puno niya, nagadako na siya or nagataas, may ara nga 15 to 30 feet ang kadaason. Rich in vitamin C, vitamin D, iron, phosphorus, kag may mga antioxidants. Nami na siya kung sa atin pa mga katigulangan. Di natin mga katigulangan na to. Kaya nga ginagamit na nila sa lain-lain ng mga skin diseases. Nami ng galing iba sa mga nagaantos ng ila almorana. Kung may bagsagan man kamo nga makatul sa inyo panyat, kag sa ubo. Ano pag yung iba nga kondisyon, iya nga mabuligan sa iba, Tita Wilma. Magluwas na rich in vitamin C ni siya, mas kilala ni siya nga curvy. Kag dako ang mabulig sa pagkaon mo sang bunga sini sa amo iya nga masakit. Kung ano ka ba lang, deficient ka sa vitamin D. Okay. Ang pag-inom naman sa duga, sa bunga, sa iba juice wala, makabulig man sa mga ginatrangkaso, sa mga ginahilanat, kung nagakurog-kurog sa tumaan nga kainit ng lawas, ginapanubo niyang temperature sa imo sinilawas. Kag kung kulang ka man thiamine, ilabi na sa mga kababaihan. Sa pernya mo na, namin ni siya sa mga mga babae bala nga may berbiri, na kinanglan di ba thiamine, na mabuligan ikaw sang iba. Kaon ka sa bunga niya sini. Ang bulak pagit sang iba. Makabulig ina sa inang matiga nga ubo. Ang himuon mo lang iloy, dara, gaon mong bulak sang iba, kag inon na ipainom sa ginaubo. Inangon dry cup bala. Na, kag ang pagpalanakit sa mga kasukasuhan, kag ilang resulta man sa kasakit sa matiis mo tungkol sa imorayuma, ay pwede man gali mabuligan. Sandahon sang iba. Tuktukon mo lang na siya, kag tapos i-apply mo sa affected area kung di nang masakit. Sa mga ginabayuok gani, dumduman ko sa gamay pag akong uniko iho na inang may one and only ko. Hambal sa akong mother-in-law, Day, may iba to bala sa likod. Waso. Gusto ang bungaya, kumusuno kag ang duga niya, ibutang mo sa algodon, na inuuno sa algodon kag ihampol sa idalong sa iya nga dulunggan nga nagasakit. Kay ginabayo, ay tuod bala wala nagdako, wala na sa ginilana, wala na nagsaylo sa iban. Di ba? Yes! O, kagara pag yun, tinuktok pag yun na daon sa iba, nami man na siya,
para sa mga nagaproblema sa ilang punggod. Oh, hindi ka na magasto pa sa kung ano para sa inyong mga punggod. Sa inyo na, mga millennial, na hindi man sila rin dampi-dampi nyo lang na. Kung ari pagin ko ng mga skin diseases nga imo dira gina experience dahon iya sang iba na tinuktok, pwede mo ina iya nga magamit na pugaon mo, tuktukon mo kang pugaon, wa kada cotton buds, o kung algodon man, kaga no, dira kay makuyong na siya, man maaslong na pwede pagid gali ini siya nga mapatulo sa mga mata. Kung let's say nagaka-irritate imo mata na sa almoranas, kay nga mapaganhagan niya ang paghubag sa imo almoranas. Pero himuon mo, inon mo ang duga sang ginlaga na dahon sa iba. So, kita mo lang na, no, kadamo sa iya mga benefits. Anyway, thank you, Gid Tita We. Ako sila sa mga na-mentionar ko, ang na-experiensyahan ko man. Sabay pa ka mo, makabuling man. Okay, relax, anay. Si Tita Wilma magabalik pagkatapos ng sila man ka mga importante. Hindi naman na commercial. Salamat mayong hapon da sa mga nag-aupupagit sa ito sa FB Live. Kay Susan Amido Soles, salamat gid ha mayong hapon lang dira sa inyo sa Antique. I think kamo no? I think sa mga taga-Antique sila. Salamat gid sa pag-upod ninyo kay Tita Wilma karon niya nga hapon. Kay Inday Blaza, kay Rimar Hicano Haliasco, pwede siyang 25 birthday nga accounting. No? Rodilio Ichonisya, salamat man. Kay Manjo Arnejo. Bet Dauba ni Menyo, Almera Alpon, thank you, kid. Kay Alexandra, gusto ko gid ikaw mag-meet in person. Ha? Kay Ira Kabansagan Inventor, Talurong. Kay pagkid kay Inday Liza Monte Castro, good afternoon, Tita Wilma watching. Kaya nagapamatig kami permi sa imo diri sa Doha, Qatar. Kumusta lang ko dira sa family ko sa Himamaylan City. Nagapamatig sila permi. Salamat kay Tita We. God bless. Ikaw man, kamo man dira sa mga upunuman nga mga Filipinos dira sa may Doha, Qatar. Halong man kamo, ha? Hindi gid kamo magpasayang-sayang dira. Kag mayong hapon man dira kay Hileya Rajudes. Kag yes, ara kali si Inday Girlie may atong Salazar. Good afternoon man sa imo. Kag salamat man. Alaliza Tangostino, kag Miss Ems Aboso, thank you kid. Kay Inday Jean Osiser, salamat kid. Okay. Kag Nanay Norma Chavez, good afternoon. Salamat kid. Kag syempre Tita We, ha? Ang aton kay Nanay Bibing Divivar. Nanay Luz Divivar mayong hapon. Kay Nanay Clemencia. Nag-aupon man nila sila sa iton subong nga hapon. Okay, relax lang kamo da, balikan lang kamo ni Tita Wilma naman dugay-dugay.
Pauline, wala lang ang sa kagulan sa malayo sa defect sa akin kayong nawak. Pinakanglan din na, so di na adlaw-adlaw para That's pagbasa sa kanya. Inyuman sa zodiac sign para man sa inyo tag-check ang horoscope sa karon nga adlaw, Miyerkules, Agosto 12, tuig 2020. Pero antes ang unang zodiac sign, happy birthday and sa ating mga celebrators today. Happy birthday kay Ronaldine Dinoy. Batuan sa na siya. Happy 23rd birthday, Ronaldine Dinoy. Halin kay nanay kay tatay mo, kay Ruby sa Dinoy. Happy birthday. Kaya sa ibang paginaton ng mga kautudan man, nag-celebrate sa ilang birthday today. Happy birthday. And belated happy birthday gali kahapon. Daddy boy, konsolasyon, so sorry, kid, no? Belated happy birthday, pero kinanglan keep strong. Stay healthy and safe. Man. Kinanglan be happy adlaw-adlaw. Diba? Mami Dayan? Yes. Halinin na sa Action Radio para sa inyo man. Nagsata na natin yung mga celebrator. Okay na, Tita Wilma. Kadto kita sa unang zodiac sign, Leo. Mga Leo, na tao Hulyo 23 to Agosto 22. Leo, isa mo ka problema nga madugay na nga nagagamot sa imo kaugalingon ang marisolbar karon nga adlaw. Dako man ang pagpasalamat sa imo palangga tungod sa imo man ginhimo nga bulig sa inyo pamilya. May posibilidad makaangkon liwat sang pagtilaw, pero wala ka sang dapat kabalasaan. Kung padayon, ikaw nga magaporsige, ina ang malampuwasan mo. Kayang-kaya. Opa. Magsumanti mo nga mga numero 8, 17, 24, 31, kag 38. Lucky color, violet. Sa mga Virgo naman, Agosto 23, tugtog, September 23. Virgo, hindi na pagpadugaya kan pagpadakua ang away ninyo nga duwa sa imo palangga para hindi magresulta sa madungkay nga wala sa paghanay. Utda kay tapusan na ng imo bugal. Pasuwati mo nga mga numero 8, 26, 29, 36, kag 42. Ocean blue is your lucky color. Sa mga libre naman, September 24, tugtog October 23, sa mga Libra, bawa namin mo personalidad karon nga adlaw, maka-attract din sa opportunity. Maging successful ikaw dira. Inakon, umpisahan mo. Ilabi na ang imo ginaplano. 7, 20, 25, 27, 29, mga masuwati mga numero, orange is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, October 24, tugtog Nobyembre 22, ang imo na yan nga naanda nga physical activity ginaugyunan gid sa panahon. Scorpio balansihon mo lang tanan para hindi masakripisyo ang imo ikaayong lawas. 8, 10, 15, 22, 33, mga masuwati mga numero, indigo is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tugtog Disyembre 21, karon nga adlaw Sagittarian, mapinasensyahon ka dyan. Kinanglan magpasensya ka kung may ara, di pag-intindihanay. Likawan mo nga makahambal sa mga tinaga nga makasakit man sa imo isig ka pareho. Patuwati mo nga mga numero 5, 10, 19, 22, kag 41. Lucky color, yellow. Sa mga Capricorn, Disyembre 22, tugtog Disyembre 22, tugtog Enero 19.
kung ginapatihan mo Capricorn nga hustong imo himuon, kinahanglan paminsaron mo ginanay san madamo nga beses antes ikaw magdesisyon. Pasuwan mo nga numero 5, 24, 27, 34, kag 39. Lucky color, green. Okay. Ina ang unang gawain sa mga zodiac sign para man sa ito na horoscope karon nga adlaw ay Tita Wilma. Indiana pagkalipat ang atong sini DTX 500 capsule. Sinanglan og Yes, salamat man. Mayong hapon na gali, no? Kay Romeo Rodriguez. Good afternoon, Ate Wilma. Tamyaw lang ko da kay Nanay Kulidang. Kay Family de Los Santos. Kay Donna Amante Dorimon. Good afternoon, Ma'am Wilma. Hi, Tito Welms. Good afternoon. Keep safe. God bless and more power from Chavi Martin Uy. Hi, kamusta lang? Manjo Arnejo. Good PM action, Tita Wilma. Salamat man. Virginia San Antonio Olpinda. Good afternoon, Tita We. Watching from Celine Holmes. Keep safe kada ha. God bless. Okay, kamumandira. Kay Nixon, posisyon. Good PM classmate. Musta ka na okay kid, ha? Okay kid. Kakamusta man sa inyo, dira. Kag, yes, Tita Wilma. Kay Inday Ginny Sulgon, Inday Ginny Sulgon, mayong hapon sa imo. Mayong hapon lang ko Tita We. Colleen Garaygay, good afternoon, Tita Wilma. Mamiss ko ginang tingog mo, salamat. Okay, God bless Tita and keep safe. Teddy Tuquiero Senior, okay. Mayong hapon, Inday Wilma, nagapamati, kid kami sa imo programa kada hapon diri sa Barangay Saga, salamat gid and God bless. Sa Bago City, di ba? Yes, mayong hapon man dira sa inyo tanan. Kag syempre sa pamilya Inson, kay Roward, kay Inday Lysel, mayong hapon lang dira sa inyo. Salamat gid. Marietta Tumlos, Good PM Action Radio, Tita Wilma, ari lang kami ga-monitor gid. Diosdado Frutong, mayong hapon Inday Wilma. Galantaw kami sa salon. God bless you. Okay, salamat gid sa inyo. Marie Collie Basal. Okay, greet ko lang si Nanay si Tiga Monitor from Mailong. Kay Helen West na, hello Helen West na, good afternoon, Tito Wilma. Annalisa Tangostilo. Gustilo watching sa Dumanan, San Roque. Okay, salamat gid. Okay ha, relax lang ka mo dira. Mabalik pa si Tita Wilma dugay-dugay. Hindi Marlene Diaz, good afternoon man ha. Watching live gid ko nun siya. Okay, relax lang ka mo dira.
Standard Time, alas 2:52. Ang oras ginadulong sa inyo ang sketch. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This time check is brought to you by Approxet Solution. Is the everything of Sila. Ayos na naman yung mga Sila. This time check is brought to you by Dry Dishwashing Liquid. Okay, padayon sa Tita Wilma. Tapuso natin ang pagbasa sa mga napiling ng zodiac sign para man sa itong tagsaka horoscope. Aquarius na kita, Tita Wilma. Ang mga Aquarius na tao Enero 20 tugtog Pebrero 18. Abi mo bala Aquarius, kadamo sa nakatalupangod sa pagbago sa imo batasan. Hindi ka magpabugal sa nabaton mo nga kasikatan, no? Yung kasikatan nga dumatsyag mo daw naka-arakay sa cloud 9, tani ang imo tiil pabiling ng yapon, ay imo dapat balik ka sa duta na dapat mo tungtungan. Hindi ka mag-sobra-sobra sa pagpabugal, ha? Mas suwanti mga numero si Ace 15, 26, 30, 41, lucky color pink. Sa mga Pisces naman, Pebrero 19, tugtog Marso 20, Pisces, kung ano man ang problema, marisolbar ina pagi sa maayong pagsugilan ni Nay. Himuas sa paaging maayo bala, na parang mag-inayukay kamo sa tagsa kapamilya, kagsang imo man mga palangga sa kabuhi. Mga masuwanti mo nga mga numero 1, 9, 20, 29, kag 40. Lucky color, lavender. Sa mga awis, mga nataong Marso 21, tugtog Abril 19. Ay, abaw, awis. Hindi pag-ipangibabaw ang kainit sang ulo mo sa pagkatubang sang problema. Kaya nga, hindi ka makapamensal sa maayong na solusyon kung dapat singit ikaw. Relax. Okay? Sa Ace, 25, 38, 42, kag 44, mga masuwati mga numero, pusya is your lucky color. Sa mga Taurus naman, Abril 20, tugtog Mayo 20, natalana ko nung nga may isa ka relasyon, nga magatuhaw sa tunga ninyo sa upod mo sa trabaho kung sa isa mo man kaabyan. Sa mga singles, nga mga Taurus, masuwati mo nga mga numero, just Ace 27, 35, kag 41, lucky color magenta. Sa mga Gemini naman, Mayo 21, tugtubunyo 21, hindi mo niya pagpaabuton, Gemini, nasabton ka sa imo ginapangaluyagan, kaya nga adamo ikaw karibal. Sa mga lalaki, nga mga Gemini, Tita We, ang nami lang yan, abi mo ipakita mo ang imo matuntun nga batasan. Okay? Sa mga lalaki, nga mga singles, nga mga Gemini. Mga masuwanti mo nga mga numero 8, 13, 25, 32, 36. Beige is your lucky color. Sa mga Cancer naman, mong 22, Tugtugulyo 22, hindi ka magbatsyag in kaso nga hindi matuman ang yung pangako para sa inyo, ha? Kinanglang hibaluon, maging ang rason antes ka man nagdesisyon. Mga masuwerte mo nga mga numero Cancer, 2, 4, 12, 33, 41. Your lucky color is brown. Kaya batian nyo ninyo tayo sa zodiac sign? Yes, tawi ang among horoscope. Karon nga adlaw, gani relax lang. Pabalik pa ko, pagkatapos din. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ka-aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Action Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang mga ka-aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Action Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Balik Sa Malay, pagkat ko na na 3 o'clock prayer. You died, Jesus. You died, Jesus. But the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Batik sa COVID-19. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19.
nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Ginapangamuyo na namon pa yung sistema niya sa daamon Ginoo amon. Salamat Diyos. Good afternoon, kay Nanette Badaya, kag kay Melchorita Ferrer. Kay Nistong Posisyon, good afternoon. Ay, hinatong galit kape, ha? Zantong plus pasong ni. Ini nga kape himualin sa soya balunggay kay Zanto. Sa nga panahon pa, magpaalam kita, pero ngayon naman Bible verse for today, halin sa Psalm chapter 55, verse 22, and it says, "Cast your cares on the Lord, and He will sustain you. He will never let the righteous be shaken." Tugtog naman ni what may damogin niya salamat sa inyo. Stand by sa may tahong niya drama, mensahe ng pagsigong. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod Aksyon Radio!